posibilidad na magbaha, mag-threaten sa mga low-lying areas. Nagsaka ang tubig according kay Sir Rayo Pido. No? Sa ating mga pumili. Lain sa mga kalinya kung mga tayo support gawin is 108. Suspending officially. Yan, mga longit ko ha. Halos kada tuig, ginalaslas ka bagyo ang Pilipinas. Libo-libo ang gakapatay, gakadulaan ka propedad tungod sa halit nga dala ka bagyo. Gani importante nga alerto ang tanan sa tion ka kalamidad. Maglantaw o kung magpamati ka balita. Magtipon ka tubig kag pagkaon nga makaigo sa bilog nga pamilya. Maghanda ka disaster go bag. Ibutang ang personal hygiene kit, power bank, mga importante nga dokumento, mga bayo kag flashlight. I-charge ang cellphone o kung anuman nga gadget nga pwede gamiton kung mag-brown out. Maghimo ka listahan ka emergency hotlines. Sundon ang abiso ka mga otoridad, kabahin sa heavy rainfall warning, kag kung kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion ka kalamidad, panumdumon ang seguridad, kaimo pamilya. Bangod wala sang may ginapili, ang baha kag bagyo. Mag-andam, agud maluwas sa katalagman. Pagpahibalo, gikan sa LGU Santa Barbara Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, kag ISFM 106.7. In this program belongs solely to the anchor and guest and does not necessarily reflect that of DYIS 106.7 FM management or the local government unit of Santa Barbara. Every time I turn my radio on and tune into my favorite radio station. Okay, mansura ako. Karoon ako picture mo tapos ba? Amo yung bed na no? And smile as the DJ turns me on. Whatever I'm doing, I always stop and listen to the radio station that cares, uniting people everywhere. ISFM Stereo 106.7. Whatever I'm doing, I always stop and listen to the radio station that cares, uniting people everywhere. ISFM Stereo 106.7.
Good morning, good morning, good morning. Welcome na naman mga kabinan sa atong sining programa. Kada Martes nga adlaw. Madali lang sa DYIS sa 106.7 FM, Radyo Gyon Santa Barbara. Sa atong sining programa Ilonggo Caps on Air. Sala sa ating Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan, kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Mangin ka po naman ninyo sa subong aga. No, sa masobra naman isa ka oras naton nga pag-ilistoryahanay. Yan naman ang inyo kabalikatang Corps Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Pag-aton pagadulong sa inyo mga balita, impormasyon, proyekto, kag inisyatibo sang inyo nga mga Ilonggo Caps. Isagid ka may dahil nga aga sa aton sining mga tagpalamati. Of course, no, una sa tanan, nagpasalamat kita. No, kay Honorable Mayor Doc Dennis Superficial. And of course, no, sa aton sining station manager. No, kay Kaugyon Buboy Sucaldito Jr. And kay Ma'am Soyla Cordero. Tanan nga katapo sang Radyo Gyon Santa Barbara, kay Ma'am Bibim Sampil, kay Mama Alaysa, at sa aton sining world class technician, no, kay Sir Genesis Dimi Hilio. So sa subong aga mga kabyanan, kay sagid ka maulanon nga aga, no, subong nga Martes. Kasi so far sa bago lang natapos nga program, no, ni Ma'am Bimbim, may duwa naman ka low pressure area na naman. So na lang ni, no, dapat maghalong kita, especially sa mga commuters naton dira. No, kag sa mga motorista naton, sa aton sini nga mga commuters, so dapat mag-secure kita sa nga dagakaigo dira nga protective no, items naton nga ginagamit, like kalo, payong, mga kapute nyo dira mga kabyanan, para malikaw kita, no, sa trangkaso kag kung ano pa dira nga sahi sa nga blatian, no, sa sining tigululan, no, ilabi na gid sa sining dingge bala kay ti kon tigululan, no, mo man ang tsimpo nga dasig magdamo ang lamok, no, sa palibot. So dapat i-treat naton sila nga enemy naton para nga ti likaw kita sa sining balatian nga dengue mga kabyanan. At yung carrier nga lamok, no, sang sining dengue, no, ang Aedes aegypti kag Aedes albopictus. So which is nga ti dapat ginaton halungan, no, ang aton sining nga ikayo ang lawas batok sa balatian nga dengue mga kabyanan nga dala sang lamok. So sa aton darang mga provincial staff, no, good morning gid. Sa mga chief of offices naton, to my Philippine CEO sa INUPIS, sa 43 naton tanan ka mga police station, kag duha naton ka mga mobile forces, ang 1st and 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. Good morning dira sa inyo, ma'am and sirs. So sa subong adlaw, no, Martes kita, no, sa subong adlaw mga kabyanan, kag tinda, no, dira sa Mayabanwa sang Santa Barbara. So amo na kung gusto ninyo labas kag mga preska gid nga mga ulotanon, kadto lang mo dira, no, sa mga suki naton dira, mga tendero naton dira sa may tinda sang Santa Barbara. So nagalanog kita dira mga kabyanan. So kadto na kamo, no, sa tinda kay ti basta gani adlaw nga tinda mabarato, no, ang mga balaklon. No, may mga aman makayo ka pa. So good morning dira sa tanan mga kabyanan. So sa mga nagaselebrar pagid, no, sang ilaman sini nga kadlawan, no, isagid ka happy birthday gid. No, ma'am and sirs, no, bata matambok maniwang, no, mga kabyanan, importante still alive and kicking. No, pasalamat kita, no, sa dugang kabuhi nga ginatag sa aton mga kabyanan. Ating ibandaran naton nga mga kauturan sa sari-sari bala or nagkasari-sari, no, nga sahi sang kamatayon ng mga eksperyensya. No, ibandaran nagtulog lang way nakabangon.
ang iban man dira sa aton no sa aksidente man nabawian sa nga kabuhi, ang iban ti amo nang ginasayang bala no, kumbaga ginausikan lang. Ating iban dira no choice na, naka-mindset na nga ti wala na sang iban nga madumduman kundi utason ang kaugalingon nga kabuhi sa mga problema man no, kumbaga masubrahan na. Muna no, tama makaimportante ang ginatawag naton nga mental health mga kabiyanan. So sa tanan-tanan nga nagasilbrar sing ila kadlawan no, happy birthday gid no, enjoy your special day. As tradisyon sa ato no, bilang Pinoy basta birthday gani sky is the limit. No, kung din na makatipon-tipon no, makailistorya na dira karon niya. No, may imnanay gid no, may drinking session gid. Kaya to panungdumon mga kabiyanan, kung ikaw ang layo pa ang pulian, kung ikaw dira nagamaneho sa imo motorsiklo o kon salakyan, no, much better siguro nga hindi ka na lang mag-inom or kung hindi ka mapunggan, magadanda sa imo dira nga mga abyan. So, drink moderately lang. O, binlanta ginangaton sining mga kaugalingon mga kabiyanan. Kag sa aton dira nga mga commentor, just comment lang mo no sa aton sining comment section sa Santa Barbara Radio Ugyo no, page mga kabiyanan. At the same time no, cross live kita sa aton sining official live page ang Iloilo Police Provincial Office. No, just comment lang mo dira sa aton sining comment section kay aton ni nakapagabasahon. So para hindi ka mo magsulunggod mga kabiyanan. No, like birthday greetings, mga anniversary niyo dira. Iban dira may mga mansari pa, may mga basi may mga minute-sari kag hour-sari ka mo dira. No, i-comment nyo lang dira kay aton ni na nga pagabasahon mga kabiyanan. So sa Subungaga no, first in line sa aton sining mga komentor no, si Patrolman John Homer Madera. Thank you so much gida sir no for monitoring sa Subungaga. Kay Ma'am Irene Guelos Habuyo. Ma'am, thank you so much gid no, kag blessed Tuesday morning gid no dira sa aton dira nga New Lucena Municipal Police Station. At subong man no kay classmate ko dira Raymond Granada no dira sa may Uton. No, good morning gid abade. And kay Ma'am Ruina Garcia, ang aton sining gwapahon. No, kaga very active gid no, nga Deputy Chief of Police at the same time Public Information Officer no sang Estancia Municipal Police Station. Ma'am, good morning gid. So sa Subungaga sa mga topiko naton nga pag-istoryahan no, sa mga kaugyo naton dira mga kabinan. O ang aton sining accomplishment no sa from July 1 no to July 19 or July 20 2025 mga kabinan. So almost sulusubra duha ka semana yung operational accomplishment no sa aton sining mga Ilonggo Cups. No sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign. No, especially sa sining illegal nga droga no, kuning illegal drugs. No, ang mga operasyon naton ang ipagadulong naton sa inyo mga kabinan. At the same time no karon phone patch kita sa aton sining hepe sa Dingle Municipal Police Station mga kabinan. No, sa pagpanguna sa aton dira nga gwapohon no kag aktibo gid nga hepe no, kabalikat Police Captain Alwin Salmon natuoy si sa drug by bust operation mga kabinan. No, kasi ang recovery sini sobra ni 100,000 no, kalibo ka pesos. No, sang sining ginaligar siya no nga nakuha sa sining suspitsado. So karon hibalo naton kung regarding sa sining background kung may previous ning kaso. No, kung hindi bala madugay na ini ginamonitor kung pila bala ka bulan ang or semana ang monitoring sini antes ginalunsa ning successful drug by bust operation mga kabinan kag including no dira ang iya sining source kundi nagakuha sa iya sining drug supply at as well as no siya sining area of operation kundi niya na gina-distribute kag palapta no ining illegal nga droga. Yung akon wala na intercept no bawo no damo naman mga kotora nato ning bangag naman damo naman ni ang malulong naman si illegal nga droga especially sa mga pumuloy naton dra kag sa mga kabataan nato no mga uling tubo no nga out of curiosity bala no ano ni bala ang shabu ano ni bala ang marijuana no kag of course no damo kita sa mga factors nga nagatulod sa aton dira nga mga pamatanon no para nga matilawan ining illegal nga droga. Which is nga ang resulta sini guba na utok mo, guba pa buwas damlag mo. No, ang health nato nakasalalay dira kag ang aton dira nga buwas damlag mga kabinan.
At the same time, no, ang illegal fishing operation man, successful illegal fishing operation, no, sa aton dirang San Dionisio Municipal Police Station, headed by Kabalikat Police Captain Edward Villanes, mga kabinan, kahapon nga adlaw. Baloon tabla kay do damo niyang na-intercept no nga individual. No, although isa lang ni kabaruto, baloon ta karon kun ano pag ini mga fishing paraphernalia kag balon sang isda nga nadakpan naton no sang aton sini nga San Dionisio MPS, mga kabiyanan. So muna no sa mga kaugyo naton dira no, just comment lang mo dira kung ano pa dang inyo dira nga ipag-greet, ipa-shoutout, mga kabiyanan. Kaya ito nila kapag basahon sa Hindi Madugay. Okay, sa dugang pagin, no, before kita mag-proceed sa aton sini nga phone patch, no. Okay, Sir Nick Silaw. No, good morning, mga ka-IPPO na especially sa taga-admin, more power Ilonggo Caps. Thank you so much, Gid, Nick Silaw, sir. Kay Sir J. Meliamen, ano, aton dira nga Public Information Officer sa Batad Municipal Police Station. Thank you so much, good sir, no, for monitoring sa Subungaga. Pagari pag no, kung gusto nyo pinaka the best no nga setup. No, kag pinaka the best nga makeup dira no, kung magwapa mo dira inyo dira nga mga minatay. No, mga kabinan, kag the best funeral ever, no, kung inyo dira nga gusto para sa inyo sining nga mga himata. No, just contact lang kag locate lang no aton sining Bailon Funeral Home. No, dira sa may Banwasang Kabatuan, Iloilo, mga kabinan. No, ara ginaga-monitor ang owner. No, kay Sir Jeffrey Bailon. Sir, thank you so much, Gid, for monitoring sa Subungaga. Keep safe. And kay Apple Diap Tabataasan, no, good morning. Shout out Mocor and Three Wheels Company, no, especially Bing Lotero Tan, William Tan, Haro, Iloilo. From Apple Taasan, no, Tubungan, Ili. Thank you so much, Gid, sir, no. Keep safe, Gid. Okay, Ma'am Irene Guilaw Sabuyo, no. Good morning, everyone. Likewise, Gid, Ma'am. Okay, Irene Tanyenas Tuos. Good morning. Thank you so much, Gid, Ma'am. Same to you. Okay, no, sa Subungaga ato nang labuton sa linya, mga kabinan. No, ang aton sini nga hepe, no, sang Dingli Municipal Police Station. Ora karing na, mga kabinan. No, nato isa sa successful drug buy bust operation. Okay, ara na sa linya, mga kabinan, ang aton sini nga gwapuhon kag very active gid nga hepe sang Dingle Municipal Police Station. Kabalikat Police Captain Alwin Salmon. Sir, good morning. Welcome gid sa aton nga programa Ilonggo Kapsoner, no, with Radio Gion Santa Barbara upod mo sa Subungaga, Kabalikat Vinsa, sir. Yes, sir. Good morning, man. Kag sa inyong pagpalamati, may mga gagid sa tanan. Yes, sir, no. Thank you so much, good sir, for having us here, no, sa Subungaga. Kati are ka sa Monsubong, no, nakiupod despite nga ti bala naton nga aton sining mga hepe dira, no, as head sa aton dira nga lower units, mga kabinan, ang tama gid kasako. So sir, no, hindi ginaton malipod manigar ang aton sina nga accomplishment, no, dira sa may Dingli Municipal Police Station tungod nga ti base naman sa impormasyon naton nga nabaton, no, masubra ni Shinmil, no, ang Shinmil kalibo ka pesos ang ining standard drug price ng sining illegal nga shabu nga na-recover sa aton dira nga suspitsado. Sir, for the information sa aton sining nga tagpalamati sa bilog nga probinsya sang Iloilo, especially sir, no, sa mga pumuloy naton dira sa may Banwasang Dingli, paano bala naton ginlunsar ining successful drug buy bust operation kag sino blang alias ang sining suspitsado nga aton ang dakpan, sir? Yes, sir, no. Once again, no, good morning sa tanan, no. So, nag-conduct kami by bus operation last July 20, 2025, no. So, it was Sunday. So, at around 11:07 a.m., no, we were able to arrest alias Mark, street legal individual, and then napatigayon natin ng bypass sa barangay Tinukwan, Dingli, Iloilo. So, muna si alias Mark, after na nagbaligyan sa isa ka sachet, Yes, sir. Suspected shabu, and then we were able to recover sa position na mga 7 sachet, no, plastic sachet. So, it is DP standard price ng mga 6,800 pesos for the value of 3,200 by bus money.
So more or less, ang total nakakuha kita mga value yan, mga 152,400. Yes, sir. So, amo na confiscated non-drug items naton ang motorcycle niya and other non-drug items. Yes, sir, no? Thank you so much, good sir. So, sir, dugang lang naton. So, ini nga aton sini nga suspitsado nga si alias Mark, sir. Mga pilaman bala, sir, kabulan bala or simana nga aton sini nga monitoring before naton ginlunsar ini nga drug by bust, sir. Yes, medyo malawig-lawig siya kay igin na monitor man sang other municipalities no other station naton. Yes, sir. But then resulta na sa EOR. Yes, sir. So, may idea na pala kita, sir, no? Based sa aton sining investigation and monitoring regarding ni sa iya sining drug supply, sir, kundi na sa gakwa sang source niya, sir, kagang iya sining area of operation, sir? Well, according to dira sa lugar mismo. And then, ang area of coverage yan ang operation niya, neighboring municipalities, Yes, sir. kasi Dingli, Tututan, hindi ko sure kung din niya siya pa. Okay. So, within 3rd and 4th district, sir, no? Ang iya sining area of operation. Oo. Yes, sir. So, so far, sir, no? Pispigit sa aton sining background, sa aton sining suspect, may mga previous bala na, sir, nga case pagid, no? Mag-aside sa subong sa iya sining violation sa Republic Act 9165, may mga previous pagid bala nga kaso or record ni, sir, sa dira sila sining barangay. Well, ginaano pa natin, inawait pa natin feedback sa other, intelligence community natin kung may other case ni siya, no? Yes, sir. Kaga nga aton sining suspect, sir, by the way, is tumandok ged sa banwas ng Dingli, sir? Tumandok ni siya sa isa ka barangay sa Pututan. Okay. So, pangayaw na dagali. So, sir, as of now, kamusta ning status ang aton sining suspitsado, sir? Sa subong, ongoing ang filing natin kaki sa prosecutor's office. Yes, sir. And then, nakapakandak naman kita kahapon sa niyang drug test. Yes, sir. Drug specimen for examination. So, with that, sir, no, sa subong aga, ang imo na lang, sir, nga mensahe kag panugyan sa padayon naton ni sir nga ginapabaskog nga kampanya kontra illegal nga droga. Imo sini, sir, nga mensahe, no, kag panugyan sa aton sining mga pumuluyo, live viewers, tagpalabati naton in the whole province of Iloilo, especially sa mga pumuluyo naton dira sa Banwas ng Dingli, sir. Kabalikat Police Captain Alwin Salmon, sir. Yes, sir. Now, we'll grab this opportunity, no, in behalf of the Municipal Police Station. Kung gusto naman magpasalamat sa, of course, sa PDO, sa pag-support mo, Panderman sa ating Provincial Director, Police Colonel Bayani Rasalan. Yes, sir. Plan sa community natin sa paghatag sa information sa mga nag-engage sa illegal activities, particularly sa illegal drugs. So, again and again, panugyan namon sa PNP nga maguntat na kita, surrender na kamo or bilang magbago na rally sa paggamit or pagbaligya na pagbaligya sa illegal drugs. So again, ang PNP nato, other law enforcement agency, hindi man maguntat sa pagdakop sa inyo once validated. Yes. So mga kanda kami sa operation. So again, you can report illegal activities within concern sa aton Banwa or other municipality. Feel free lang na mag-communicate, mag-contact sa aton Municipal Police Station. Yes, sir. So, with that, Sir Alwin, thank you so much, good sir, no, for that wonderful message. Keep safe kita dra always, sir. Thank you so much, good always man, sir, no, sa imo sining availability. And once again, sir, congratulations, good, for the job well done, sir. Yes, sir. Good morning, sir. Thank you. Thank you man, sir. Ato nabatian mga kabanan ang aton sining gwapuhon, no, kag very active gid nga hepe sang Dingli Municipal Police Station, no, kabalikat Police Captain Alwin Salmon. So ini si alias Mark is makmo ang nakuha siya sining posisyon 122,000, no, sa sining standard drug price ang ginapatihan siya buo. So, grabe mga kabinan to. Kung na-release na to amak mo 18 grams. Kaya ang iya sining value, no, per grams is madlaga na sa 6,800 pesos mga kabinan. So, kung imagine kung na-release kung panagtag sa mga pumuloy naton especially sa mga uling tubo naton, no, mga nagatuntuon plan sa illegal nga droga.
matapos gid no ang epekto sini. Kibot kay we know ngati sa aton sini nga Iloilo Police Provincial Office. Sa aton sini nga kampanya kontra illegal nga droga, ang padayon ginaton nga ginapabaskog. Kasi dalo man sa nga mabaskog nga liderato sa aton sini nga Provincial Director Police Colonel Bayane Manuel Arsalan. So wala naton nga kung malulong kita sa sini nga illegal nga droga, di okay pa na kung may sustainer kita. Kasi una tilaw-tilaw hasta nga ti maging drug dependent na kita. Until such time nga wala na kita sang i-sustainer no sa aton sini nga bisyo. No choice ka, no? Matamaton mo da pang baligya mga gamit sulod balay mo. Una sa TV, o kung ano pa nga klase sang or mga furniture nyo dira. Nagibot garos na sa tatay mo, ay nakamu gamit sulod balay, no? Ubos mo na baligya. So, tiyari naman, no? Kay isustener mo, wala ka naman sikpon sa sulod balay nyo. It will produce another crime. Kasi drug dependent ka na, ang ibang dira ginahimo, manguldap. No, may mo dira sa pamagi, mga wat. Para lang nga maka-sustainer sa ila sining nga bisyo. So, samtang kadugay nga dugay, wala ka kabalo nga ti na-compromise naman ang imo sining health. Wala ka kabalo nga ti ikaw wala ka na ganang magkaon, no? Kay ti mo nang tawag lang ang terminology, no? In vernacular nga ti mambal sila nga ba tama kataas lupad mo ba, no? Kumbaga high ka na. Hindi lulong ka na mo sa illegal nga droga. So once ganing ara ka na dira, no, naging drug dependent ka na. So wala ka na sang iban ba nga basulon, ang imo man sini nga kaugalingon. Kasi wala ka naman gana magtuon, amo na lang naging priority mo kasi hindi ka in sa grupo mo dira, kung hindi ka magtilaw-tilaw. Kumbaga sa subong nga panahon mga kabayanan, kung mapili nam lang kita sang grupo nga makahatag simuda sang kayuhan, ang gatag na lang sa kayuhan mga kabayanan, hindi nga dalon ka sa kalaglagan. So muna ang wala gidya tupa, wala pulos, mga klase sang bisyo, no, mga kabayanan, ang paggamit kag pagduso sa sining illegal nga droga, which is a violation sa Section 5 and Section 11 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, mga kabayanan. So once again, congratulations kid, no, sa aton dira nga Station Drug Enforcement Team sa Dingle Municipal Police Station. Sa tanan naton nga tropa dira headed by sa aton dira nga gwaphon, no, kag aktibo gid, no, nga hepe, no, kabalikat Police Captain Alwin Salmon. Congratulations, kid. So at this moment, mga kabayanan, ato naman nga labuton sa linya, no, from 4th District of Iloilo. Malupad-lupad naman kita. Mga musta to sa Banuasang San Dionisio. No, sa aton sining of course, no, Brusco, no, very active man, no, kag mapisan. Do nga hepe naton dito, no, kabalikat Police Captain Edward Villanes sa sining illegal fishing incident, no, or operation ngati may nadakpan man dito kahapon nga adlaw, mga kabayanan. So this is in line with, no, sa isa ano man naton dra, no, strategic approach, no, sa aton sining Iloilo Police Provincial Office sa padayon naton nga ginapabaskog nga kampanya kontra illegal nga pagpangisda, mga kabayanan. Ara na, no, noga mata-mata ring. Tagi bala naton, no, sa do sako gini. So lang tawon ta, no, kay base kon moving, so, ang signal naton do hindi gid mayo. So kaga samtang nagaulat kita, no. Oh. So do anitinded gisa sir. So, i-try lang nato na redaya liwat. Amo na budlay, no, kung ang lokasyon bala, no, sang aton dara nga signal do hindi gid mayo, specialty nga aton dara nga mga hepe, hindi lang man na sila nga gatiner lang dara sa tagsa ka mga police station, no. May mga ginakadtuan, magakandak ng checkpoint. No, so muna, no, medyo masako-sako, mga kabayanan. But okay lang, no. Kagda samtang nagaulat kita, mga kabayanan, no, ato naman nga pag-istoryahan, no, ang aton nga successful bloodletting activity dito sa may Robinson's Place, Pabia, mga kabayanan. No,
No, so wala gid no, wala sang signal mga kabinan. So okay lang no, medyo masako-sako man na si sir. So ini no ang illegal fishing operation mga kabinan. Agin patigayon no, alas 10 ang gabi no, sang tinalikdan nga Hulyo 21 tuig 2025 no, hapon nga adlaw ni mga kabinan. At the territorial seawater of Barangay Chiabas no, San Dionisio, Iloilo. Na-apprehend din no sa aton sini nga San Dionisio MPS no, of course no, sa aton diraman nga Bantay Dagat Task Force. Ini nga FBRJ no, nga color puti. Pagini nga mga sakay no, amo kanday alias Joy. No, si alias Gregorio, si Calixto. No, si Jason, si Ken. No, si Adrian, kag si Felix. No, dupito gini ang nagkaladakpan mga kabinan. Of course no, Lunsay residente no sang Banwa man sang sa Dionisio kag iban nga tambi no nga munisipalidad sa 5th District of Iloilo mga kabinan. So ang nakuha no mga recoveries no sa ila sini nga posisyon ang 32 kilos no sang isda no nga may nagabili no sang 7,000 pesos mga kabinan. 700 pesos. Barato lang ni subong mo kay tigadagsang isda sa istansya. No, kumbaga ano na no, kumbaga season na no sang pagpangisda. Kaya kita galing nakita sa social media nga ang banyera sang isa ka tuloy no, nga isa ka banyera worth 100 pesos lang. So kay season ng mga kabinan. At subjected arrest person no, ang nakaano naman no, magapangatubang or magabayad sang fine no kada isa ng mga kabinan sa Municipal Treasurer's Office. While the aforementioned recoveries ara sa kustodiya no sa Bantay Dagat Task Force mga kabinan for proper disposition. So congratulations gid no sa aton sining San Dionisio Municipal Police Station. So sa pagpangdakop dira no sang aton dira nga mga illegal nga gapangisda sa kalalawran nga sakop sang San Dionisio Iloilo mga kabinan. Of course no, headed by Kabalikat Police Captain Edward Villanes. So sang tinalikdan mga kabinan nga July 17. So by the way gali no, base kung may mga dugang nga mo dira nga mga comments. No, just comment lang mo mga kabinan sa aton sining comment section. No, kaya aton nina nga pagbasahon mga kabinan. No, parang ati hindi lang magsulunggod ang aton sining mga komentor sa Subungaga. Sorry pagid no, greetings sa aton dira nga batikan. No, very expert man nga barbero. Dira sa may Bangga Merlo no, Santa Barbara Iloilo. No, kay Gerard Barbershop. No, owned and managed by Gerard Castor. No, good morning ida sa imo sir. Subong guro medyo sako ni si Sir Gerard. Pakaron kong bakante ni ginabalikan gini no. Aton diri nga mga programa. Parang ati may buluan gid no, nagakatabo sa aton dira nga palibot. Wala naton diti local news matters. Mga basic kung ginagira na balay mo. Napungkoy na ba to ay kakabalo kung ano gaklatabo. So very updated kita when it comes to international news. Pangan diri sa aton mismo lokalidad way kitakbalo. Hindi niya pwede mga kabinan. So ang aton sining partner no sa aton sining successful bloodletting activity no, sa may Robinson's Place Pabia mga kabinan. No, ang aton sining Western Visayas Medical Center led by Dr. Mark Anthony Planto. And together with no sa aton dira nga mga sponsors, stakeholders naton. Sa mall manager no sa Robinson's Place Pabia kay Miss Diane Herrera. Kumanta dito si Sir Rex Helveson, ang president sang Panay Guimaras Lions Club.
No, at the same time, mga kabiyanan, no, madamo pagkikita dito nga mga tropa no nga nagupod gid sa aton. Siyempre no sa during that activity ara gid ang aton sining nga provincial director no, Police Colonel Bayani Manuel Arsalan. So out of 206 no ka mga nagparehistro no sa sining bloodletting activity naton mga kabiyanan. Lakip da ang mga utod nato no nga mga sibilyan. No, sa upod man sa aton sining nga mga PNP personnel or sa aton sining nga mga Ilonggo Cops, ang mga successful nga blood donors naglabot sa 131 tanan mga kabiyanan. Congratulations gid no, amo na blang ati a little pain, a life to gain. No, gamay lang nga sakripisyo, gamay nga kumaga a spirit of volunteerism. So, sa pagabulig simo sinisig nga pariyo, dili subong nga daan bala naton tigululan. No, damo sa mga cases sang dengue kag iban padara. No, mga kautoran naton kadamo no nga kinahanglan sa dugo. So muna no ang dugo no isa ka bilidhon. Siyempre ang kabuhi naton kung wala dugo hindi kita mabuhi. So kung mag-extend ka sa imo dira nga mili nga dugo, so may mabuligan, may kabuhi naman nga masulbat. Muna ba lang ati kung nagatag kita sang blessing, kung magatag kay sa kakutsara, triplehon na sa aton sining mahal nga makako. So, blessed ka kay ikaw ang naghatag. Wala nga ati blessed no ang naghatag compare sa nagabaton. Kung ano ang imong gipanggas nga kayuhan, ako nang imo dira nga anihon. So do lang alang man no nga nagpanggas ka sang umay ang bunga santol no. So muna mga kabenan, thank you so much gid. And of course no kati sa subong no ang ginaobra naton da nga mga programs and activities sa ton sining nga 30th Police Community Relations Month celebration no nga may tema sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis ligtas ka. This is a way no of strengthening pagid sa aton sining relationship no between the police and the community. So let us work hand in hand no mga kabenan para natin ma-maintain naton ang kalinong no kag katawhay no, sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Bala naton nga ti when it comes to solving no a particular crime. The police alone no hindi ginaya naton kaya makaya maguro pero do medyo takilid, pero with the full cooperation no and unwavering support sa aton sining mga pumuluyo no, maka-map naton ini no, welcome naton no ang mga trials no within the community no sa mga kautoran naton dira nga gaobra sa ang kabulastugan. Hindi kita pwede kambal nga magkuton ka dira karon ikaw ang nakabalo sang krimen kun ano dira ga katabo. No, mambal ka lang yung ambot-away ko kabalo, sir, no? Wala to bang likod, maguton mo, puro ambot-ambot, no? Kasi barangay ambot, gwa yan. Ganun lang to karon, no? Makambal ka po sa subong ang mga tinion, kasi wala pa sa inyo natabo. No? Mag-abot ang chimpo, no? Makamo ang kinanglanon, ambudlay dira, no? Isa sa mga families, friends, and loved ones ninyo mga kabinan, ang mabiktima, no, especially sa mga drug users dira mga kabinan. So kahit wala ka man niya labot, kasi ang imo dira nga isa sa mga mahal mo sa kabuhi, no, pero palayo lang. So, dapat kita ya magkooperar. Sa isa naton kandom nga ti mangkod ginaton ang kalinong kagataway sa matagadlaw. So, matagsagdag sa naton dira ka mga lugar, no, especially nga daan ang Iloilo province is composed of 42 municipalities and 1 component city. Which is nga ti do dako-dako gid nga balantaya pati arada no in every unit no or every police station dira sa aton lugar. Ang pinaka-the best naton dira nga mahimo mga kabenan no to become a law-abiding citizen. Ako na nga part no ang mabulig ninyo sa aton dira nga mga kapulisan. Pag hindi gid naton pagkalimtan no nga magkuha no sang tagsa ka mga hotline numbers no sa pinakamalapit nga police station sa aton lugar para ati kung mag-abot ang mga sitwasyon nga may mga malaing dira matabo or unusual nga mga happenings no dira sa inyo lugar which is nga ti do hindi na gid mayo, so marespondihan dayon sa aton dira nga mga kapulisan mga kabiyanan. So sa oras ng alas 11:08 kadasig lang sang oras no mga kabiyanan. So
kadto na kita sa aton sining mga commentors, no, before kita magtakop sa Subungaga. So kay J. Lord Dels, no, kay classmate ko da. Oh, Buddy Idol, no, thank you so much gid, no, for monitoring sa Subungaga, no, kamusta da ang Negros Island region? Aton darang classmate, no, 2015 -01, no, class mandirigma. Thank you so much kita buddy, no, for monitoring sa tanan naton darang classmate, which is ngati do lapit na nga aton sining ika 10th year anniversary, no, in the PNP service, no, this coming September do, no, lapit na. Makabay pati mayong lawas. Kasi madamo pagid nga pagserbisyo, no, sa aton sining mga pumuluyong Ilonggo, mga kabyanan. So, buddy, no, keep safe gid ra. Blessed Tuesday morning gid. Salamat gid sa suporta. Ay sa aton sining 2.0 2.000, no, 2 million, no, ka mga live viewers naton sa Subungaga. Thank you so much gid sa inyo sining full support sa aton sining mga programa, mga kabina. Sa DYIS so 106.7 FM, no, Radyo Ugyon Santa Barbara. Subuman sa aton sining official FB page man, no, sa Iloilo Police Provincial Office. So madamoging salamat, no, sa inyo sining pag-upod, no, sa aton sining programa. No, always, no, nga ginahulat-hulat sa tanan ang ginakalakagan. Pag always gid nga ginabantayan. Wala sang liwan ko ni ang Ilonggo Capsonaire. So, sa liwat, no, nagpasalamat gid kita, no, kay Honorable Mayor Doc Dennis Superficial, ang aton diri Chief Executive Officer. Same time, no, sa aton diri Station Manager kay Kaugyon Buboy Sukaldito. No, ati aragid sa Subong, very active. Of course, no, ang ginauna gid, no, ang pagserbisyo gid, no, diri sa mga pumuloy naton, no, sang Santa Barbara, mga kabinan. Of course, no, kay Mama Zoila Cordero, mga tumansining gupahon gid, no, ang ginaobligar bala ang magatagid sang mga dekalidad, no, kag nagapanguna nga ang mga impormasyon, no, sa aton diri nga mga pumuloyo. Ag sa tanan nga katapo, no, sang DYS 106.7 FM, no, Radyo Ugyon kay Ma'am Bimbim Sampel. No, kag sa aton diri nga world class technician, kay Kaugyon Genesis Dimi Hilio. So, ginatanay naman kita, mga kabinan, same time, same station. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan, kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, nangin kaupod ninyo sa isa naman kauras naton nga pag-ilistoryahanan. Ang inyo kabalikat ang Corps Staff Sergeant Vicente Blusa Jr., inyo masaligan.